Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling. Inyo man nabatian ang ginsiling sa mga tao sang una. Hindi ka magsumpa sang hindi mo man lang pagtumanon. Kundi tumanon mo ang imo ginsumpa sa Ginoo. Pero karon nagasiling ako sa inyo. Hindi ka mo magpanumpa kung magsaad ka mo. Hindi gid ka mo magsumpa nga nagasiling, saksi ko ang langit, kaya mo ining trono sang Dios. O kung magsiling, saksi ko ang duta, kaya mo ining tulungtungan sang iya mga tiil. O kung magsiling, saksi ko ang Jerusalem, kaya mo ining syudad nga gingamhan sang hari. Hindi ka man magpanumpa nga nagasiling, bisan utdan pa ako sang ulo, tungod kay hindi ikaw makapaputi o kung makapaitom sang bisan isa kanahot sang imubuhok. Magsiling lang ka mo, hoo, o kung hindi, kaya bisan ano pa ang dugang sini, nagikan sa yawa. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesu Kristo. Padayon kita nga napamalandong sa chapter 5 ni St. Matthew, kag ini parte sang Sermon on the Mount, kag balaan naton nga ang structure sang Sermon on the Mount, structure sang Ten Commandments. Kun ninyo madumduman, nagdiga duha ka adlaw ang aton nga topic diri sa Matthew 5, kag nagsiling ini nahanungod sa hindi ka mangakig. Tapos naghamba siya, hindi ka magpatay, hindi ka magano. So thou shall not kill. Insugpunan, that's chapter 5 verses 21 to 26. Pagka 27 to 30, nanungod naman ini sa last, hindi ka magpangin babae, hindi pangin lalaki, thou shall not commit adultery, sixth commandment. Fifth commandment, thou shall not kill. Karon ara na kita sa eighth commandment. Nanungod ini sa pagtudlo na hanungod sa kamatuuran. Kinabatian naton hambal ni Jesus, di ka mo magpanumpa sa ngalan sang Dios. May duha ka klase sang pagsumpa sang una, oath taking. Ang sumpa nga binding kag ang sumpa nga pagpanumpa nga hindi binding. Ang sumpa nga binding nga obligado ka magsunod kun ang pagpanumpa mo sa ngalan gid mismo sang Dios. Ginaako ko, ginasumpa ako, ginasaad ko sa ngalan sang Dios. Binding gitina. Pero kung maghamba ka, ginasumpa ko sa ngalan sang akon Iloy, ginasumpa ko sa punta sang akon buhok, ginasumpa ko sa templo, ginasumpa ko sa Jerusalem, inaya pwede mo ma-break. Hindi na ya binding. Pero gintudluan sila ni Jesus ang balya, o yung tanan nga pagsumpa, binding. Kay nga ah, kung magsumpa ka, kag hindi mo matuman, nagabutig ikaw. Nga ang binding. Hambal ninyo kung magsumpa lang sa ngalan sang Dios. Daw naghambal siya sa Fariseo, ha? Hambal sang Dios, ngalan sang Dios, amo lang binding. Pero kung hindi ka magsumpa ka sa iban nga bagay, hindi binding. I tell you, siling ni Jesus. Sumpa ka mo sa ngalan sang Dios, binding. Sumpa ka mo, nagsumpa ka mo sa langit, iyaman sang Dios. O tanawa ninyo, hindi ka mo magsumpa nga nagasiling, saksi ko ang langit, iyaman na sang Dios. Kay amoy ning trono sang Dios. Binding. Kay ang langit, trono sang Dios. O masiling ka mo, saksi ko ang duta. Binding gihapon. Kay amo ini ang tulungtungan sang yatiil. Hindi ka mo makaeskapar sa presensya sang Dios. Once nga magsumpa ka mo, hindi lang limited sa ngalan sang Dios, kundi sa tanan nga gintuga sang Dios. Basta magsumpa ka, kaangay nga nagasumpa ka sa ngalan sang Dios, kay sumpa mo ang templo sang Jerusalem, iyaman na sang Dios, balay sang Dios. Sumpa mo sa uputudan ulo mo, sino ka pa nag-iya sang ulo mo? Hindi ka gani makapaputi, ka makapaitom sang buhok sang imo ulo. Wala ka sang control, dira. Dios ina, tag-iya sina Dios. Gani, hindi ka mo kaeskapar masiling, iniiya ka ginsumpa ko sa punta sang akon buhok o ginsumpa ko sa Jerusalem, hindi ko pagtumanon. Kay tanan nga pagsumpa, tumanon mo,
either directly sa ngalan sang Dios o hindi sa ngalan sang Dios. Basta ginsumpa mo, ginpanumpa mo, tumanon mo. Ginsugpunan ni Jesus, magsiling ka mo ho o kung hindi. Amo lang na. Kaya ang bisan ano sa ano nga butang, nga hindi ho o kag hindi. Magsiling lang ka mo ho o kag hindi. Kaya ang bisan ano pa nga dugang sini, nagikan sa yawa. Tamo sang aton mga sinumpaan sa kabuhi. Ginsumpa, hindi nga sumpa nga malain, nag-promise kay sumpa sa aton daw, sumpa bala nga gaba, bala hindi. Sumpa ini nga promise. Nag-promise ang aton iloy, sang kita ginbunyagan. Nagatuo ka sa Dios, ho Padre, Amay, Anak, Espiritu Santo, o Santa Iglesia Katolika, ho. Pagkabanaw sa mga lawas, ho. Kaupdan sa mga santos, ho. Ginasikway mo si Satanas, ho. Iya kadayawan, ho. Iya binuhatan, ho. Ginako na sa aton parents, sang kita ginbunyagan. Sang gindaloon ng bata sa konfirmasyon, pangkuton ng bata, hindi ng parents, the same question, sang ipamangkot sang baptism sa parents kay sponsors. Ginasikway mo ang sala, ho, bishop, ho, padre. Tanan nga kadayawan ni Satanas, binuhatan, ho. Katuo ka Amay, Anak, Espiritu Santo, ho. Pagkatapos, kada Sabado di Gloria, nagato ako, gasumpa kami, sumpaan naman nato na. Tapos, ma-member naman kita sa organisasyon. Okay, elector ka man, katikist ka man, adorers of the Holy Trinity ka man, damo-damo sa ginsumpaan mo, Our Lady of the Rule ka man, pastoral council kapagid, damo-damo ginsumpaan mo. Pagkatapos, sa kasal mo, o sa pagkapari, o sa pagkamadre, kadamo sa ngaton sumpa, ginpang sumpa, gidiaya, bangod sa kamatuuran, kay Dios ang kamatuuran. Now, anong kontra sang pagsumpa sa kamatuuran? Of course, butig. Ilabi na gin ko magtistigo ka sa korte, ka nagatungtong ka sang kamot mo sa Biblia, I tell the truth, nothing but the truth, etc. Tapos butig ang ginhambal sang imo abogado, tapos nagsumpa ka nga tuod ng ginhambal mo, ti ano na, wala ko nag-judge, pero ina kabutigan. Imagine na ninyo kung tanan kita butigon, sino ang masalig sa isa kag isa? That's why kung wala sang truth sa komunidad, ang komunidad nagkakaguba. Sa politika, sa ekonomiya, sa simbahan, bisan din, bisan sa mag-asawa. Kung wala na base sa truth, magubagid. That's why very essential ang truth sa growth, sa strength, sa foundation, sa community life, even married life, kag sa aton spirituality. That's why naghambal si Jesus, kung ho-ho-ho, kung hindi-hindi. Now, may kaduhasin eh nga nuance, kung kaisa sa aton, civil, of course, prudent kita, kung kaisa, yung libinagin sa aton kultura nga euphemistic sa Pilipino, nga daw, hindi makadirekta, nga daw palihid, nga daw, kung ano lang da, no? hindi ka makasiling bala, ba? Tiamon aton na yung culture kaya hindi natin gusto i-hurt ang aton isig katao. Pero kung kaisa, nami man eh. Pero kung kaisa, hindi man nami. Nami man yung prangka ka. Basta prudent lang with love. Pero kung kaisa, hindi man nami nga prangka ka gid, kay ma-hurt mo man ang tao kag hindi ka man prudent. So, meaning to say, ginatempla naton. Ang guidelines lang, truth said in love. And love based on the truth. Amo nang aton principle, veritas in caritate and caritas in veritate. Caritas, love, in veritate, in truth. And veritas, truth, in caritate, in love. Duha sini nagabalanse. Kung tama ka ka-truthful, lack of love, madamage mo man imo relationship. Kung puro ka lang love, puro butig man tanan ng love mo, hindi man base sa truth, kay loving ka man, civil ka man, halap, ano ka lang, adjust, hindi man nami. That's why kita, may virtue kita of truth, kag may virtue kita sang love nga ginahatag sa aton Ginoong Jesucristo. Lastly, ano ang truth? Amo ning truth? Pwede imo truth, pwede akong truth.
pero mangin subjectivism ina. Kay ang true sa imo, pwedeng hindi true sa akon. Kag ang true sa akon, pwedeng hindi nga true sa imo. Sa duha ka truth, your truth and my truth. Pero may ikatatlo, the truth. Nga mong Ginoo, I am the way, the truth, and the life. That's why, ang balasihan permisang truth is not your truth, is not my truth, but the truth. Sa pagdumala sang parokya, it's not my truth, is not your truth, it's the truth. Once nga wala ining the truth, kagako lang truth, kagin mo truth, siguro maamiguhay kita Lunes, pero pagka Martes hindi na kita magamiguhay, kailain na ang imo iya interpretation sang truth, kaglain ng truth. That's why sa Katoliko, maghambang gani nga truth, nag-adjust. Imo truth, adjust mo kay Lord. Akon truth, adjust mo kay Lord. Kagmangin, klaro, predictable, kag strong ang foundation sa ngaton ginapanghimo. Kay willing ako mag-give up kung hindi compatible kay Lord. Kag willing ka man magpaubos, kag magbaton sa imo kakulangan, kay hindi mo nang hambal ni Lord. Pero kung wala sang Lord sa tunga naton, manginbugalon ka, ma-hurt ka, kay bimugin atake ka. Pero kung may objective truth ka, siling mo, na-hurt ako, pero ti, amo nang tuod, amo nang gusto ni Lord, amo nang eksakto, nga himuon namon. That's why kung wala si Lord, the truth sa kabuhi isang tao, mangin subjective kita katama, kagun subjective ang balasihan sang kamatuuran, hindi siya strong, sand siya, hindi siya rock, kay nagakambyo suno sa advantage and interest nga makuha mo, in-adjust mo, makakuha ako sini, akon interest, makuha ako sini, ma-adjust ka. Ah, hindi ko sini, atras ka naman, lain naman miga, migo mo, kay nag-a-adjust ka sa imo truth, kag sa iya truth, kag hindi sa truth sang Dios. Hoo kon hoo, siling ni Kristo. Hindi kon hindi. Paano ba ka siling kang hoo kag hindi? Sa gusto sang Dios. Basta gusto sang Dios, hoo. Kundi gusto sang Dios, kag hindi mag-jibe sa iya, hindi. Again, tungod diri kita sa kalibutan, do it with prudence. Pa-timing. Kung isa hindi pa-timing, gusto mo nambal pero hindi pa-timing, kaya diri kita sa kalibutan bound in time. Kag siyempre, sa aton culture, gina-adjust amay, tulat-tulat lang anay, amat-amat lang anay, timingan ta mo na. Pero hindi pag-compromise ang truth. Klaro, nga iyas ang Diyos ang matuman. So, siling ni Jesus, basahon ko liwat para mag-sip-in gid ang ning power sang Dios sa aton na una. Inyo man nabatian ang ginsiling sa mga tao sang una. Hindi ka magsumpa sang hindi mo man lang pagtumanon, kundi tumanon mo ang ginsumpa sa Ginoo. Pero karon nagasiling ako sa inyo, balyat, sa Ginoo lang, pero gasiling na ako sa inyo, hindi ka mo magpanumpa kung magsaad ka mo. Hindi ka mo magsumpa nga nagasiling, saksi ko ang langit, kaya mo ining trono sang Dios. O kung magsiling, saksi ko ang duta, kaya mo ining tulungtungan sang Yatiil. Iyan at tanan sang Dios. O kung magsiling, saksi ko ang Jerusalem, kaya mo ining syudad sang gamhanan nga hari nga Dios. Hindi ka man magpanumpa nga nagasiling, ati, hindi ko niya magsumpa pati to, ano, sa akon self, ako niya kabuhi. Bisan utdan pa ko sang ulo. Tungod kay hindi ikaw makapaputi o kung makapaitom sang bisan isa lang kanahot sang imo buhok. Magsiling ka mo, hoo, o kung hindi. Kaya ang bisan ano, nga dugang padira, nagikan sa Yawa. Kani, thou shall not bear false witness against your neighbor. Amo ni, or tell the truth, kung ipositivize na ton. Pero ang kamatuuran,
nga hindi base sa imo lang o sa akon lang, kundi base gid sa pulong sang Dios. Amen. Sa inspirasyon sang Ebanghelyo, nagapangayo kami, napadayunon mo nga tudluan kami na hanungod sa imo, kag sa imo mga kamatuuran. Kag ining kamatuuran sa Ebanghelyo, mangin pundasyon sang pagtukod namon sang pamilya, komunidad, parokya, kag simbahan. Ikaw nagakabuhi ka, nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.